Sa piyag kalinya, kaupo naton si Assistant Coach, Mr. Roger Montalvo. Mapabulig ta kung ano ang posibleng matabo buwas nga law. Sir Montalvo, sir, mayong gabi. May gabi, action Marlon, kag tanan ni mga tagpalamati Yes, salamat. sa action. Salamat gid sir. Now, buwas, masulusod yan kasambuwa, buwas nga law. Warriors versus Celtics. Curry versus Tatum. Anong imo ni sir nga pag lantaw kag isang gincheck ko ang prediction sa pila sa di ka mga eksperto kalabanan gid nagasiling Warriors in 7, mayara man gasiling nga Celtics in 7, pero mas damo gid ang nagasiling nga Warriors in 7. Anong imo sa di pananawan Sir Montalvo, sir? Action Marlon, obvious na no sa ining na era na Mhm. offensive era ang halos katanan kadamaan sa aton galantaw sa capabilities ng opensa sang isa ka team. Yes. Si budlay gid man sanggon si Curry, si Wiggins, si Klay Thompson, si Draymond Green, si Jordan Poole ang opensa. Pero hindi ta pagkalimtan man na defense wins championship. Mhm. Ang Boston is number one defensive team Yes. sa NBA sa sininga seasons during the regular season. And to think, tagaan ta man balor ang ila depensa na amo nang nagpadaog sila panumduma na perdiya sa first round si Kyrie Irving at si Kevin Durant, Yes. Sweep. which Oh, are grabe man sa opensa. Ang correct. ikaduwa yang around Giannis Antetokounmpo, which is grabe na gid na, Mhm. no? Kag Miami Heat nga ang opensa kay Jimmy Butler, budlay man pagasanggon. Initanan tungod sa grabing depensa sang Boston Celtics nga nagaresulta sang ila pagdaog. Wala ni sila katilaw action Marlon Perdi Mhm. nga Perdi once then Perdi sa ini nga po season nga sa playoff nga kaduwa sila two straight losses. Mapirdi sila pero ga-adjust sila dayon, madaog sila dayon the following game. Yes. So masadya ini nga series, they have to control the offensive firepower of Golden State Warriors and force Golden State to drive. Kinahanglan i-force nila nga mag-layup or sa sulod bala kay ang 3-pointer sang Golden State deadly ni kung hindi nila mabantayan. Oh. Kay ang Boston Celtics are known for its defensive mindset. Ang kung mapirsa nila nga mag-layup ini kag mag-shoot sa paint, ang tsansa nga ara si Rob Williams nga defensive player man, Mhm. kag si Grant Williams and even Al Horford na Yes. playing his best sa ini nga playoff. Dako may tsansa sila gawa no. Kag ang kilanan ng Golden State magtigo gid ini kay medyo gamay ni sila, although gamay ni sila 15 ka dasi no, you have to kung ikaw ka bantay kay Curry, ikaw ka bantay kay Klay Thompson, maayawan kag bunggo sa mga screens sa mga upod yan no. Ang key factor of winning is Michelle Wiggins. Si Wiggins ako kid nga bagay nga makabulig Correct. kung masirhan si Thompson kag si Steph Curry. Pero tandaan mo action Malone basta lumapaw 25 puntos si Klay Thompson, mostly 75% gadaog sila. So kailangan magmayo gid ang hampang ng mag-igo sila kag ang Boston naman hugton gyapon nila ila depensa ka mapunggan ang offensive firepower ang Golden State. Game 1, may home court advantage ang Warriors. Isa diri Sir Roger nga nakita ko nga ang Boston Celtics daw ay nasa niya may home court advantage man no kay kadamo sila sang mga teams nga naluto siya bisan hindi nila home court. In action Marlon, in any playoff game, Oh. there is no such thing as home court advantage na. Mm. Wala na.
wala na siling sila, wala na whether you're a home court advantage. Due tayo nga porsyento. Oh. Butang mo may ara gid man, pero due tayo nga porsyento. Yes. Ang kaya ang mga player way naman agapapiktuya sa mga home court, wala na nakaba. Mhm. Ang advantage ng Golden State Warriors, they've been into the finals 6 times sa 8 ka tuig. Oh. Para sila sa final 6 times. Within ang Boston Celtics, all their players bag-o lang ni ka final. Si Al Horford ang pinakadamo playoff pero wala gid ka NBA finals. Yes. So ini tanan bag-o lang ni sila sa finals. So experience versus non-experience. So dira ta tistingan gid ang ila depensa, no, kay subong ang momentum is ara sa Boston, no. Mhm. Ang pagdaog nila sa Miami para gid sa ila. So ang tatlo ni big three ni actually Jalen Rose, Tatum, and what do you call this, si Marcus Smart. Oh. Ang amo na ang heart sang Boston ni si Marcus Smart. Oh. Kag ang sapyak si Draymond Green amo man na kay si Marcus Smart amo ni gaangkor sa ila nga opensa man, amo ni kon sa ila ga tuy-tuy man sila di. Ang game plan I think would be attacking Curry and Jordan Poole, kay medyo, although I'm not saying Curry is a bad defender, but kung ikaw ang opposing team, you would rather attack the best player sa piyak para maayawan man siya depensa kag kapuyon man siya. Mhm. Yes, oo. Why ko lang galing ma-check, Sir Montalvo, kung may mga injured nga players sa Celtics sa Warriors, do ay man so far, no? Ay, hindi ba kampang? So far, wala man. Pero ang injury will play a big factor. Injury will play a big factor sa ending a playoff, no? Mhm. Kung sino sustain sa complete roster nila up to whatever game, dako nga bagay na magadaog. Pero it's never been an excuse to any team. Hindi na siya excuse nga ay na-injured si like sa Milwaukee, na-injured si Middleton, na-injured si Lowry sa Miami. So never na i-alibay ta ng excuse ang injury because injuries are part of the game. Oo. Sa coaching, Sir Roger, anong kita mo rin kami bintaha? Steve Kerr because of his experience, but Ime Udoka is a good coach. Imagine, under man siya kay Popovich, nakatilaw man siya, and he's a player coach. Imagine, before regular season, wayway ang Celtics, pero despite of that, makarelate siya sa lain gid kung player ka man nga player coach ka, kay makarelate ka sang hampang kag sa locker room, tudloan mo sila sa mga experiences mo man sang ikaw player. So dako mga bagay nga na convert din ang Boston, no. Sino mag-expect nga madaog mo kay Gatayan, sino mag-expect nga madaog mo ang Miami, which are more favorable sa ila kumparar mo sa ila. Okay, series. Nung palantaw mo sa Sir, posible ihan nga may matabo nga 4-game sweep man ang Celtics sa 2022 Eastern Conference first round na sweep nilang Brooklyn Nets, tiyang players dani ba masiasi Kevin Durant kag Kyrie Irving, posible ihan may matabo ini Sir Montalvo. When it comes to sweep, kung ako lang yan, and this is my own opinion. Yes. Hindi ni makasweep. Hindi ni makasweep. Wala sweep matabo. Sa ako lang yan, if you ask me, wala ko gapating ma-sweep nila ang Boston or either man Golden State. Pero we'll see when playoff comes, no? Kaya ang mga factor kadamo wala ta kabalo, may health protocol pa nga daan. Hindi kung maglain na dang mamatiyag, hindi pwede kampang si ano. Mabudlay na ang senaryo kung amo na nila. So ako yung mapredict ko on my own. Yes. On my own, I can say hindi makasweep. Okay. Prediction, total gid mo gid man na prediction. Sa personal mo nga prediction na hunta, boss, game 1, anong prediction mo? Warriors or Celtics? Budlay. Game 1 will be on the Warriors side. Pwede sa Warriors. Yes, overall.
overall, ang percentage is Warriors. Dako ang porsyento because of its offensive firepower. Mhm. But hindi na pagalimtan, as I have said, don't forget Celtic defense. Kay two-way ni young player eh. Mm. What I mean two-way is both offensive masaligan kag sa depensa masaligan mo. Like Tatum, gabi man magdepensa, si Smart may opensa man, kag si Jalen Rose kilanan makonect man. Mhm. So gabi man magdepensa. Kag hindi ta manigar nga da kay Derek White, ara man gabulig nga kabalo ka ang Boston sa depensa. Switchable ni sila tanan eh. Oh. They can switch lang bala sa tao nga hindi mag-create mismatch para sa ila. Mhm. So kung screenan mo kay usually mga offensive firepower ang Golden State Warriors are being screened, no? Oh. Di-screenan mo na si Thompson para mag-open, libre na sila, pero they can switch anyone. So switch everything sila. Pwede gyapon balance, hindi gyapon mang mismatch kung mag-switch sila. And Golden State should do kailangan pagwaon gid nila ni si Rob Williams. Mhm. Kailangan mahaboy-haboy man ni sagwa si Looney, which wala yung ginaubra, no? Oh. Kasi kung si Draymond Green magbantay siya, so kung makahaboy ni kag mapilitan bantay si Rob Williams sa either pick and roll nila sa babaw, kag gumawa siya mag-challenge, then malusot ini sa Golden State sa paint. Amo na ang bantayan man sang Boston nga hindi sila malutsan bala kung ara sa sagwa ang ila defensive center. Mhm. Okay, sir, last na lang, balikan ko ang overall prediction mo. Warriors in game what or Celtics in game what? Warriors in game 1. Overall series. Warriors In game 7. 7. Okay. Mr. Pero ako na niya. Yes, oo. Yes. Kaugalingon mo na ang prediction, no? Nagkalain-lain mandari ang prediction nga nakita naton si Roger. Si Roger, thank you gid bago ka damo sa mga damo sa mga nagpadala reyon sa mga mensahe sa akon diyo. Duwe lang ka basahon ko ni bala. Si Roger Montalvo, sir, mayong gabi sa liwat kag Action Marlon, yes. ang pwede ko ka may Okay, go ahead. announce lang ko bala Yes. para sa Negros Manao. Okay, go ahead, sir. Nag-form kita sang United Negros Basketball League. Okay. That will cover the whole Negros Island. Nag-form kita nga mapaliga kita sa July. Okay. Ang involving youth development ini 17 under and 21 under. Yes. No? Mapaliga kita. So for more information, abangan lang nila maybe sa Facebook kay maubra na kami page. Mhm. Mayo ini kay may bagulang natapos ang Iloilo under SBP Paliga Chairman's Cup ni tawag. Ang Palawan ongoing subong ang Chairman's Cup sa Palawan. So kung sino di magdaog sa aton sa Bacolod magasambuwa kontra Iloilo kag kontra Palawan ini, no. So dako nga oportunidad para sa mga kabataan Yes. na nahidlaw man maghampang sang ini nga sports ang basketball. Correct. Tagaan ini tsansa sila nga maka-showcase ang ila talent Mhm. nga base sa ulihi makabulig man ta nga makitaan sila sang mga scout sa Manila kag may tsansa man sila maging scholar kag makahampang sa na lain-lain nga mga universidad sa Manila. Yes, sir. Si Roger Montalvo, sir, thank you so much. Good evening. Mayong gabi kag madamo nga salamat. God bless.